nga nagatrabaho kag nagaobra sang palupok katulad sang Bulacan, dire sa aton sa Hinigaran, pero isa ka trahedya ang nagluntad didto sa Calamba, Laguna. Ang ulubrahan sang palupok sumigabong 5 patay. Amo ina ang ginatawag naton budlay-budlay nga magtrabaho sa palupok kay may kadilikaduan. Diyot dako lang magasigabong na siya. Yawat pa man mo ang nag-obra sa palupok, kasi yawat pa maka-income ikaw adlaw-adlaw. Pero kung hindi sobra ang dipinsa naton, sang aton kaugalingon ang paghalong naton kabuhigid ang ginataya. Tag sa katuig, wala sang tuig nga wala sang nagalupok ka mga faktorya, wala sang nagakamatay bangod sang paghimo sang mga palupok. Wala pa magsulod ang bulan sang Disyembre, 5 na ang nagkalamatay. Magluwas ini. Amo ini siyang nagatuga sang sunog sa pila ka bahin sa pungsod Pilipinas. Hindi man naton mabasol ang aton mga kauturan nga magtrabaho sa faktorya sa palupok kay extra income nila ina. Ang iban maka-income man lang, nagasulod sa delikado nga trabaho, sige lang, kapit sa patalim, basta maka-income. Timay lang kon wala sang disgrasya nga matabo, katulad sining paglupok naman sa isa ka ginatrabahoan sa palupok nga 5 ang nagkalamatay. Wala kalambot Disyembre, may mga nagkalapugday na sa palupok. Mayo man, sa iban nga lugar, ginadumili ang palupok, wala disgrasya sa tion sang pitsa 31. Davao ehemplo, ti ginadumili man ang pagpalupok o galing sa nasiling tana tradisyon. Kaya ang pagpati sa mga Pinoy nga paagi sa pagpalupok sa bulag tuig, ginatabog naton ang panulay. Pero, ang nagakatabo ya, ginapanulayan man. Kayang iban nga ginaobrahan sa palupok, ga sinagabong man. Amo ina nga ang aton sinipaandam, halong lang. Sa mga nagaobra sa palupok, extra nga paghalong. Bangod, may mga pila na ka mga nagkalatabo, kabuhi ang nagakadula, in cambio sa income nga kuntani dal-o nila ini pauli. Kag income pagid nga dako kon magapadayon sa pagtrabaho tubtob mag-abot ang bulan sang Disyembre. O galing ti may mga insidente gid kag aksidente nga nagakatabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06. Ibalik ko ang dugang nga mga balita, dugang nga duludugsing naton kon kaagahon, tulotamyaw naton bulo balita naton pagkatapos sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manual. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kung kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako mangulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur ti ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko
sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya ba sini magupang Radio Philippine Standard Time las 4:18 na. Aba, Sabado subong pahuway ang mga empleyado sa gobyerno kag pribadong mga opisina. Oh, ano pang barikutot mo bugtaw ron? Padulong na sa merkado, planuhan na ang pamahaw sang pamilya. Bao, kasako sa pagkalapulak sang numero sa kalendaryo. 36 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na. 43 días na lang. Saylo na kita sa tuig 2023. Ang akong Pasko sa inyo, ipangamuyo ko ang inyo ikaayong lawas, subong man ang pagpaulo alibantar sang inyo palangabuyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:19 natong danta na ang aton sinipatrol sa sini nga mga tinion. Ang observation report sang patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway sa Dalanon sa siyudad sa Bacolod, masyado gid Action Fred ka tawhay. No? Although, mabatsagan gid ang marubugnaw nga huyop sang hangin. Nagapatimaan na Maninoy nga si Maninoy dapat magpreparar para kayado. No? Adlaw-adlaw nga tanan, bisan hindi Disyembre, preparado kita. Oh yes, Action Fred, no? Amuni ang pinaka importante diri. Ang dalan sang laksons ni nga kagahon sa nalabayan karon sang patrol, syado man ka tawhay ang pipila gid lamang ka mga salakyan di pasahin nakitanta nga nagabiyahe. Actually sigata naman kaginahalis sa barangay Batang nga salakyan bala Action Fred going man sa area sang Libertad. Sila ka mga street cleaners sa matamat na sa pagpanindo. Sining agaway lang iba naton nga mga kautura nag-amat-amat naman sa pagpanglakaton. Dala na exercise sining aga. Kaya ang iban skitan man naman action ninyo. In uniform bala. Naka-saksang short, naka-sapatos nga pang-jogging bala Action Fred nga amuni ang kinahanglan gid. Nakita naman namon ang IPL sa may area sa Barangay 9 ga panghakot man sang basura, no? Gulpido nagpisan. Yes, Action Fred, pero pila man kasi mana 3 weeks, almost 1 month. Porti nga basura sa Bacolod. Ambot ko ga-apply pas lang sila gyapon ang kuwaon sa siyudad sa Bacolod. Ambot Action Fred, basi pa lang, kaga-amat-amat man pa SS, no? Galing kon ako ang Benitez administration, dapat manumdum dalom. Hindi mayong serbisyo Porti amo na ning reklamo halin sa una. Wala pa magguba ang dalan, porti ng reklamo sa IPM kon kuwaon pagiti ko di binyo daw hindi amo ang matabo hakutay basura sa Bacolod. Yes, Action Fred. At least para matilawan man, pila man sila ka tuig dumirar. Pag dominar nila Action Fred, halos kada tapos ang ila sininga kontrata o kung antes matapos ang ila sininga kontrata, daraan mo na mabatsagan ng pagkapisan. Pero after, sa ila sininga kontrata, o kung during sa ila sininga kontrata, ang iban, kapakita Action Fred. Sang pagka luya no sa performance. But anyway, Action Fred, there is areas ang Burgos Public Market. Amat-amat naman, no? Plastar na ang iban ng mga isda. Gagina-plastar na there is areas ang Burgos Public Market. Action Fred, at least may malingan lang tawon. Sining aga kay halos nag-plastar na ang iban ng mga isda, no? Damo man sa mga isda diri subong kaagahon sa area sang Burgos Public Market. So mangguton ta bala si Madam kay
nami sa mga isda niya subong. Action na Fred. Lukos po kadag ko sa lukos mo madam. Tagpila ang lukos ta madam. 280. Dagko ni siya action na Fred no. The best ni siya subahon. May bukaw ka diri o. Tagpilang bukaw mo mo. 280 man. 180 action Fred may araman diri ang marot nga makirel ni no. O tagpila siya. 240 marot nga makirel ang bangros mo ya madam. Japan 200 daw. Asuus action na Fred oh. Ini ang ginauyatan niya subong asuus pila niya. 280. Ari pagidan the best nga paksibol sa aga. Ang salmonete tagpila. 200. Ha? 200. 200 action Fred no. Thank you again madam. Luwas diri action Fred may ara man. This medyo maros ako sa ko pa diri sa pihak sa pag plastar no. Pero maami man mga pangros man to sa pihak ang kalabanan marot nga salmonete. Try man diri sa iban kay di continuous ang pag-aabot man sang iban nga mga isda available man diri kay miguta mangkuton taman sini ang available nga isda. May marot man siya diri syempre nga salmonete pero diri pre anong isda di sa mga bulaw-bulaw o tagpila ni bulaw-bulaw mo 200 ng kilo 200 ang kilo sang bulaw-bulaw no amo pa lang ni so far pero way ka naman bulaw gid yan no kundi bulaw-bulaw lang kayong bulaw daw salmon makarel lang amo ni siya action na Fred no pagluwas diri may mga hipon pa ag tabagak pwede man ang hipon ni madam. Oy, guwapa. Madam, ang hipon mo? Ang hipon, tag 100 ang kilo. Tag 100. Ano ni tabagak, no? O, tagpila ni? Ang tabagak, tag 160 ang kilo. Tag 160 ang kilo. Makilaw na siya gani, mabunlis na sa tag 200. Okay, may ni action Fred, oh. Kung maboneless siya, 200. Dapat magidiya gali. Thank you kung makilaw ni siya. Pero may guwapa di reaction na Fred. Sexy pa, oh. Araw ni posing pa si madam. Tagpila ng imong pasayan. Wow! Dagat no sir, dagat. Oo. 500 ang lukon. Lukon, dagat na yan. Lukon siya action Fred. Kasag mo yan. Miyari ka diri kasag yan. Tagpila ng kasag. Ha? 250. 250. Ano yung pitik-pitik? Pitik-pitik, insik-insik, 100 ang kilo. 100. Ang tendera ya? Ang tendera, $1. Anyway, action na Fred, no? Ang pila ka mga presyo sa merkado, dito man sa area sa Burgos Public Market. Ang observation sa patrol, ginadulong sa inyo sa Santon Plaza, Brother Coffee Mix. Sa muni ang kape nga puno sang aksyon na ninyo bugina si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 4:27 na madmad na kay padulong na kita sa merkado. Ang iban nagapala uli na, ang iban manugpadulong pa lang sa Libertad Burgos kag mga palapala. Ang Central Market do alas 6 na no, ga abre ang Central Market. May nito sa Libertad, mangumpra ka to mga utanon bala kung maglaswa ka, at to kumplito gid, tugabang, takway, kalabasa, talong, okra, kapayas, marguso, baklan mo, green shell sa Burgos, sabi. Tapos, uga balingon, sanlagon, lunidlaw ko. Namit no, ining gulugagmay nga uga balingon, bala, sanlagon mo. Pagkatapos bakal kay sa Kaputos Bisaya nga ginamos bala baklan mo sa Kalamunding kag Kutitot mga anong kabilog baw kag pugaan so sa pagkanamit katalag naklaway mo may kalukalo ka sos porte nga pamahaw karon nga kaagahon ang gaserve sa imo
bago lang tapos paligo, gitampi lang tuwalya. Wow! Kampiyon ang pamahaw. Karon nga adlaw Sabado. Bugtaw-bugtaw ron, mamahaw kita. Action Radio Philippine Standard Time. Las 4:28 na si Milili Uligogid ang una sa linyada kay Jore ni Pamusino. Good morning man. May lang nga pagmonitor. Isa-isahan nyo lang. Kay puwerte sa pagkadamo ang ginapadala nyo. Morning kono kay Ma'am Vanessa Star kag Doc Matmayo. Jinky de Alagdo Noel Amar kag Boss Lito Baba. Siling ni Milili Uligo. Si ATG Hilarso, good morning. Monitor sa Purok Matahom Tangob, Bacolod City. Pangapita, salamat gid sa pangagda kape. Halit ni ginahimo mo. Pwerte o. Sobra naman ang pangguba programa ng ginahimo mo, Jure. Kay Edi Laos, good morning. Ari kami gyapon ni Nanay Isabel. Happy birthday kay Nanay Isabel. Subong adlaw baw si 70 anyos na. Nanay Isabel, happy birthday gid. Kay Lula nyo. Lula nyo. Sige. Maayo lang nga pag-monitor. Kay Burireng Ordonyo morning. Mahauta kamuti kag kape ba? Ligotamyaw San Jose. Baling Libakaw. Duna tweet biloy kay Pariko Tibok kag saya ihado gabugtaw na o bugtaw ron kuno kay Renier Asombra good morning kay Evelyn ni Pamusino kay Pilisi Binsula good morning kay Jose Mongcal Torilla live sa Binalbaga naga-monitor kay Rotsel Evangelista kay Ana Sinoro, kay Warren Otes, good morning man, kay Evelyn Sinaon, gamonitor kami nila ni Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alihes, kay Armando Gabang. O sige, nagamonitor si Action Albingono, idol ya sa Harana. Good morning man kay Salvador Tanalion, ngapita ni Tiba. Morning kuno kay Sophia Angel Tanalion, nagamonitor sa Pontevedra with love. Kay Jinky Dialagdon wa aga pa siya. Morning kuno kay Action Alvin, kag kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo kag Doc Mat Mayo, Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe, get well son, love you papang sigya. Kay Alma Uligo, Noel Amar, Mikey Montilla, kag tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Jinky Haranilla, Paliog Tamyaw, kay Ryan Haranilla, Makamig Uno Barangay Ilopes, Silay City. Kay Gloria Lara, monitor sa Barangay Palayog sa Hinigaran. Morning, kay Serwen Hogos, good morning kuno. Kay Burina Esconde sa Russia, Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Renato Tanuano, good morning. Listening from Hacienda, Josipa, Isabela. Tamyaw lang kay Ryan Bilyo Tanuan, kag Magwad Pamili, kag kay Brad Mating Nipales, good morning dira sa inyo. Kay Judge Nap Diamantiga Bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos, kag Bob Francia, kamusta? Good morning. Stoto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw munas dalom. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning lang. Bugtaw ron. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Sabado, sumunga, wala kita libre nga medical check-up kag konsultasyon. Pero, abierto ang Life Extension Clinic. Nga ang gagaabre sila. Nagabaton sila customer. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat ang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on.
Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
Plus, jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan. Kag sa Action Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Oy, may ara na giban bando si Mayor Albi Benitez sa tanan nga ahensya kag departamento sang syudad. Nya himo kamo sang tikang agod nga masabat kag matagaan ini sang pangusisa ining katinlo sang pagkaon nga ginabaligya sa publiko. Dapat gid kay man kabudlay ho ning chicken joy bala nga nabakal sa isa ka bakulon nun ikan sa ambulant vendor bawa suri sa nagapamahaw ti may ulod akalain amo na siling ko sa mga ginikanan ang bata pabalunan lain gid nga lutong bahay mo ang ipadala sa kabataan sigurado kaya nga matinlo ti ang kabataan niya natural mo lang niya kung may unod ang ila bulsa may balon magwa na bakal sa kundiin-diin lang dira wala matanggaga siling nga ang tanang ginabaligya daig ko kundi ang buot silingon kon mas maayo man lang nga mapabalunan tang kabataan nga halin gid mismo sa aton puluyan makasiguro kita nga ang ginakaon kag balon sang kabataan matilo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:40 na. Morning lang kay Nancy Garcia. Kay DC Santoyo Lisaw, good morning. Tamiyaw man diri sa sitio Dulong, Barangay San Miguel, La Carlota City. Kay Chief Jots, listening from Yulo Street, Lydia Ko. Kay Jory Montiliano, good morning. Kay Kimberly Diquilia, Subuman, dira kay Marciano Bugaay sa Woodstock Subdivision sa Barangay Tangob. Kay Domingo Barniso, good morning. Kay Pili Ason Sima, Renato Amar Tanan, Barniso Family sa Kabagnaan, La Castiliana. Sige, may lang pag-monitor. Dira kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Siling ni Noel Amar, good morning kuno. Kay Jinky Dialagdon, kay Nas Portudo, tamiyaw ga pamati pamilya Portudo kag Bilyakana. Siya kapita, salamat gid. Kay Julpa Caritatibo, good morning. Tamiyaw lang Bindol Family, Rolando Colot Caritatibo, sang Barangay Robles, La Castiliana. Morning. Basi Banisa Mayo, freezing Friday. Kay Biyernes dito sa ilay. Sus Maria, grabe ang katugnaw dire. Wow, gali. Porte ko nung katugnaw dito. Sige. Thanks gida. Nakaabot man ang akong sister kag hinablo sa New Zealand. Thank you. God bless. From Minnesota with love. Sige. Action Radio Philippine Standard Time las 4:42 na. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Okay, si Dr. Berniong, maraming vitamin D3. Pero... Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang
Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod. Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit.
Nagapadayon sa gihapon ng pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat sang Bacolod. May mga problema naman kita, no? Balayran sa kuryente, masaka naman. Ang congressional hearing ginaangan naton para mabalaan tagid kung ano gid ang score sining hindi maintindihan nga serbisyo sang Sineco. Gulpi lang mapasaka sila. Daw hindi maintindihan niya
Wala kami sala. Gatumal lang kami kung anong mando dito sa ibabaw. Di nga ibabaw ini sila kuha sa mando. Hindi maintindihan, bala mo galibugin ang ulo ko sa serbisyo sang Sineco. Hindi man amo, kung hana manugsukot, ara na, sako ng patay siga, ano man. Sano pa kita makaangkon sa gustong reading sang aton billing sa Sineco. Daw pinagusto lang sila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na si Vance Villa niya ang basiwa lubog ang kuryente porti kamahal. Uy, mga BOD ga pinagusto lang wala aksyon kay Mayor Amon porti nga padala ni Vance Villa lubog kunong basiwa mahal ang kuryente. Kay Nabales Rone, good morning. Nya kapita, salamat gid. Baw si Ibon Boucher sang Germany. Idlaw man ta kay Ibon ba? Happy weekend ko no everyone. Si Primo Dan Haliko, ari na siya. Membro ini sang missing ko wala. Primo morning. Kay Utay Benedicto. Ari lang ko monitor sa Sunbar View Hotel Baez City Negros Oriental. Ba, di pa hotel si Utay. Mayong pangabuhi iya. Sige. Good morning lang. May lang pag-monitor. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Nimpa Ibañezang, Barangay Tangob. Kay Mary Joy Victorino Flores, Makawili, good morning. Kay Dor Ayet Arthur, morning Preda. Tamiyaw ko pamilya Dison Kagdihada nga pamilya. Sige, kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning. May lang pagpamati sila ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Carolan, Kabangkalan. Kay Dodge Dalida, morning. Kay Perla Dalida, Sinika Mahilom, morning sa tanan nga taga Magsungay. Sige. Sino silang to ni Vance Villa, Siniko Basiwa nga problema, wala aksyon. Puwerte ba? Happy birthday sa mga gwapo kong anak sa GSO Bacolod. Ihado Kap Gary Yanson, kag Kano Lukasan. Ba, tamyaw sila ni Dio Salanga. Malipayon nga pagsaulog sa inyo kaadlawan karon nga adlaw. Kay Cookie Brown, panamyaw halin sa Northern Ireland. Sige. Kay Cookie Brown sa Northern Ireland, good morning lang. May lang nga pag-upod-upod sa ito na tagsagid kaagahon. Kay classmate Efren Pompiradada, morning. Classmate, kamusta? Kay classmate Nets Alarcon, good morning man. Upod-upod lang kita, tagsa kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa natungdan. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod na ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday
makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo si subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat dito nga yung patigayan ng mga activity together with sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontline. Philippine Standard Time, las 5:02 na timing gid, kapi-kapi kita. Ang aton rekomendasyon. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Pasudlon tang report naton sa puwersa sang aton sinik kapulisan. Person of interest sa kaso nga pagpatay sang riding in tandem sa negosyante sa barangay Tangob, sospitsado man sa pagpatay sang isa ka drug personality. Luis Balita. Detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginbalikan ta ining kaso sang shooting incident nagluntad sa Nobyembre 2 sa hapon, Action Fred. Dira sa Maydaran Araneta, Barangay Tangob, nga kung imo madunduman, isa ka negosyante ang gilutang na napatay. Nga gikilala sa kay Jerry Gasindo, 53 anyos, sang Lisar Extension, Barangay 40, Sini Ciudad sa Bacolod. Nausuno sa kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station No. 8, Action Fred, sa pinakalitis nila diring investigasyon na gagwa, nga may ara na sila karon ginatumod, nga person of interest. Sinipaglutan pagpatay sang riding in tandem kay Jerry Gasindo nga sadto nga tiyempo nagasakay man sa iya nga motorsiklo. Suno kay Puerto, Action Fred, ang ining ginatubod niya nga person of interest ang sadto anay iya nadakpan sa kasong illegal drugs sang siya pang hepe sa Banwasang Toboso. Ginpaydalom sa drug rehabilitation program apang iya lang gikagabot, Action Fred, matapos mabata ng impormasyon nga sadtong tuig 2019 involvado ang ining iya gindakop sa paglutang sang isa man ka drug personality way back 2019, Action Fred. Sulok kay Puerto, Action Fred, nga ginatungod nga person of interest ang may kapasidad nga magpatay sang taho kag mayara financier nga nagauyas sila sa iya nga mo ang nagasugo kung mayara plano ipapatay ang iya sini nga financier. Sulok kay Puerto, Action Fred, nagakoordinate siya karon sa Tuboso kag Tratraba PNP agon makuha ang matutuod nga whereabout kag ginapanaguan sa ning persona nga posible may kailatanan sa pagpatay sa negosyante nga si Jerry Gasindo sa Nobyembre 2 sang hapon dira sa highway sang Barangay Tangob. Ang person of interest sila na tukuan sa mga investigador kay ang profile amo-amo sa ila lawas sa pagkatol sa CCTV na magbuwa sa North Negros, Condes Bacolod. May mga previous na sila nga incidente nga sila ang nagtiro. Sila ang suspect. Bali, ang isa ni ka suspect ko yung nga ginatanaw, mo ninadakpan na ako niya sa Tabuso. Tapos naging bargain. Tapos so nga naging CDRP, nag-Municipal Rehab, gagawin sa mga adlaw, pagabuwas, involved sa tirohay sa Bacolod. Kita ko itsuray ka sa CCTV. Kung itanggit, so siya nga mon subong, personal interest. Drug personality ni kung nagan for hire man siya. Kaya man siya pusil. So, ano naman sa mga tao dito sa may sulot sa mga tumaro, kasi palang may nakita sangge o nagkuhan sila. Pero ang ganman niya sa likod sa rider, nakita ang mata kag ilong, ang kitanggit sa tao ginambal ko subong sa inyo. Ang motibo gyapon sa droga gyapon di. Droga, o. Kay nagamit niya sa droga. Ang preserve direct sa subong, drug personality, nanakpan na ako nito sa pa ko na-assign. Tapos nagamit niya sa drug personality na napatay sa Bacolod. Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station No. 8 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Kay Maricel Alonsabida, umuning kuno kay Hop sa Bodugo, Aileen Artilado, Jomari Danong Tilma Bihida, Sion Kadungon Tagasinda Consita Coscolwela, La Castillana sa Barangay Sagang. Good morning.
kay Mary Grace Piñapel. Good morning lang Kay Warlito Nisha, ba si Warlito ari siya. Kay Chao Israbon, good morning. Kay Jima Taguan, may lang pag-upod sa ato Kay Angelica Haranilia, okay, pangapit at Tamyaw Corinato Haranilia, ang mga Haranilia pamilya sa Hacienda Makamig, Barangay El Lopez, Silay City. Kay Vincent El Herbolario, morning man O sige happy birthday subong adlaw kay Bacolod City Congressman Greg Gasataya. Tamyaw si Congressman Greg Gasataya sang malipayon nga pagsaulog siya kadlawan karon nga adlaw. Kung Greg birthday mo subong, happy birthday. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Nga pita, monitor lang sa Hacienda Lugway. Tamyaw ko si Tawi Kaloy. Bitoy Kagrising sang mayong aga. Kay TC Esquadra, good morning. Kay Marita Tista, nagamonitor sa Binalbagan. Sige Kay Niliana Sabran, good morning, gamonitor sa Barangay Tagok, Purok Mangga, Kabangkalan City. Always ginagapamati sa programa. Kay Maria Lini Guanson, Hulagay, morning. Ligotamyaw sa Barangay 2, Isabela. Kanday Armida, Kag-Iba Guanson, nagamonitor sa Aksyon Radio. Sign on to sign off ko Salamat gid. Kay Annalyn Tagnia, morning Nanay Lilia Tagnia, kag Papa Amado Tagnia, nagapamati dire sa Barangay Kamandag, La Castillana. Sige taga La Castillana, good morning. Kay Imbong Jucampo, ga-monitor kami sa Maaw, taga Maaw, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang mga grupo sang cells nga ginatawag islets sa sulod sang aton pancreas may ara sa mga beta cells nga amo ang Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan giskwela sila sir. Parang kay siling ko
hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, pinala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte ka isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Manong. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka In Standard Time, las 5:16 na. Aber, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 16-7. Una nga bula. Resulta, 16 kag 7. Second draw, 36-2. Ikadwa nga bula resulta, 36 kag 2. Third draw, 4-6. Ikatatlo nga bula resulta, 4 kag 6. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto, 645 kita. Ang jackpot, 23,037,019. Ang jackpot, 23,037,019. Ari ang kombinasyon in any order, 33, 26, 1, 29, 3, 23. Resulta sang 645, 33, 26, 1, 29, 3 kag 23. Saylo kita. 658. Baw, kadako-dako na sang jackpot. 246,887,208 sa pagkadako. Ba, kung mag-jackpot kas ni gatiyog kalimutaw mo nimo.
Amak mo, 246,887,208. Aring kombinasyon, base ko nakajakpat ka mo. 53, 7, 16, 42, 15, 24. Ang kombinasyon sang 6, 5, 8, 53, 7, 16, 42, 15, kag 24. Kamusta? May igo ba sa pagkadako-dako sang jackpot? Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na kay Ray Flores Barayuga. Good morning da. Gamonitor sa Don Salvador Benedicto, Barangay Pandanon. Kay RJ Galinggayo. Good morning man. Kay Edsel Alba. Sir, may lang pagpamati kay G-Lord Sarbida. Kay Irene Guillim, good morning. Dira kay Atina Isabel Dinsay. Kay Lorna Tabaha Habagat, gamonitor sa Izo Kabangkalan. Kay Maricel Pampaliega, good morning. Tamyaw lang kay Usi Lirasan, happy birthday. Kay Usi Lirasan, happy birthday, gid. Dira kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimet, La Carlota City. Taga La Carlota da, good morning lang. Dira kay Parikinit, babon, kamustas Parikinit man? Dugay nga wala kami magkinitanay mo. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, kay pare Erning Hurilya, gabugtaw na ni. Kay Richard Kagtoto Binos sang Barangay 4. Kay paring Istoy Querido, paring Istoy, kamusta na? Kabugtaw na? Walking na kita? Sige walking lang para mapagsik ang kalawasan. Kamusta sa kapihanda? Bao, dugay nang wala ko na kakadto. Ara gyapon da si Munsing Syukon kapangapi, si Joel Perido, si Jobert Carion, si Mayor, si James Patalagsa, si Bida Tumbos kakadto pa da, si paring GC Sindico, si Bibitan, si Roger Aguirre, gapit pa da si Parikano Rivera, si Lore Apurado, kay paring Nistorda sa Concepcion Talisay, good morning. Mga minste dayate sigurado, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rujas, si Nilson Distrito, si Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Pareed Chamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Pulding Hipes, guro do pirmi mada. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Kay Jerilyn Binos, good morning. Sige, ihadada. Good morning lang. May lang pagmonitor, tagsagid, kakaagahon. Ulo enjoy lang kita. Mulo monitor lang kita. Samtang gapulo panamyaw kita sa aton mga kaabyanan at mga kakilala. Arian na yo. Mangkot lang ko may asma bala ka mo. Ula untat nga pag-ubo, pneumonia, bronchitis, lala bala ang paghubag sa baga, mataas bala ang uric acid, hindi normal ang pangsyon sang kidney, may arthritis ka, masami nagahubag ang inyo kalutalutahan, tugasanggaw, trayuma kag diabetes, may high blood ka bala. Ari ang sabat sa inyo ginabatyag, Bluterna Plus Capsule. Ang Bluterna Plus Capsule may unod nga 5 ka ingrediente nga lunsay sabat sa inyo ginabatyag nga balatian. May Bluternit siya, dahon sang tanom nga insulin, turmeric, cinnamon bark kag may probiotics nga nagapadasig tunaw kag paipikto sa sining mga ingrediente kag magasupply sang billions of good bacteria sa aton lawas para magbaskog ang aton immune system. Bluterna Plus Capsule, kompletong kombinasyon sa maayong panglawason. Ang Bluterna Plus Capsule mabakal sa mga butik.
Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag Nagakabuksa na pati ang Food and Drug Administration daw. Na disgrasya, pangayo ay kwarta pertigle. Morning Baira Salgado family. Nagatamyaw si Sunya Baira sang Rosal Takuling. Taga Rosal Takuling da good morning. Kay Jimmy Latido Senior morning. Monitor sa Purok Kabayanan, Barangay Mailom. Morning 21 Purok President Barangay Mailom. Thank you gid. Wala sang anuman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sudlon tang report sa City Hall, agreement sa tunga sang pribado nga sektor kag syudad sa Bacolod angot sa tuwing kag impounding implementation. Oy, ginaplansa na kuno. Balita City Hall. Upod kita kay Action Art, Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Ginkonfirman na Mayor Albi Benitez nga mayara na sila sa karon na sang gina-finalize o kung ginaplan sa nga sugtanan upod sa pribado nga sektor nga interesado para sa pagsulod sa kontrata angot sa implementasyon sang tuwing kag impounding activity. Suno kay Benitez sa tion nga madayon na ini nga programa ang third party o kung pribado na nga sektor ang magapatuman sang regulasyon na batok sa illegal parking. Dugang pa sang alkalde magluwas nga maibanan ng trabaho sa Bacolod Traffic Authority batok sa mga pasaway nga mga driver mahatagan pa sang ngipon ng enforcement o kung implementasyon sang kasuguan paagi sa pribado nga sektor nga mayara sang tuwing kag impounding facilities. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:31 na. Mayo man na. Kaya kung isa may mga diferensya ibilin lang sa tunga dalan gatuga ini sa sang dugang nga trapiko. Amo na nga kon illegal parking nga di pwede parkingan kag parkingan tuwingon dayon sabit dayon kag dalon sa kundiinda i-impound sa isa ka lugar. Agod madudla maning pila naton bla ka mga utod nga daw pertiman, abilidaran man daw persado man bisan hindi amo nga lugar parkingan nga daw ga abusar bala. Ti amo na siyang dapat tuwingon dayon wala na mo gamo kimpitol na dayon kag
Goyoron. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32 na. Kay Hanile Cabudillo Paborada, good morning. Sila ni Iljan Cabudillo Paborada, nagamonitor sa sitio Amiles, Barangay Santol, Binalbagan. Morning ko na sa pamilya Paborada. Kay Juan Cordero, aksyon, good morning kapita. Diga monitor lang kami. Sige, monitor lang Upod-upod lang kita. Samtang are ako dira, ara man kamo dira. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Balik ako pagkatapos ini. Tanggalin ang pamamaga at kirot ng ating katawan. Uminom araw-araw ng Santol Plus Gold. Mayaman sa flavonoids na may napakalakas na anti-inflammatory effects. Santol Plus For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo
prevention seminar angot sa ASF Ginpatigayon. Aber, balita sa Kapitolyo. Upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Bilang dugang pagpabakod sa kampanya kontra sa African Swine Fever kon ASF kag avian influenza, nagpatigayon sang online nga prevention seminar ang gobyerno provincial sa Negros Occidental paagi sa Provincial Food Security Office. Ang seminar may tema nga virus likawi baboy kag manok amligi. Dari kinhambalan kung paano pa nga mapabakod ang monitoring sa probinsya sa domestic movement sa ginadubalian nga mga items sandeng sa nasaad sa lokal nga ordinansa. Tuyo sa niagod to nga maprotektahan ang bilyonas pesos nga balor sa poultry kag swine industry sa Negros Occidental. Nabalawan nga ang Negros Occidental isa sa ginakabis sa gihapon nga nagapanguna nga hag kag poultry producing provinces sa bugos nga Pilipinas. Sa karon ang Negros Occidental nagapabilin sa gihapon nga hilway sa ASF. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:39 na. Kay Rosemary Baluesda, good morning kuno sa pamilya Balues sa Isabela. Kay Melvin Piñapel, good morning. Dira kay Dili Tos Ryan. Tamyo pamilya Bistar sa Hinubaan, Barangay Puok. Kay Lucy Carmona, good morning man. Dira kuno kay Dansoy Dulindo sa Barangay Tinungan, Isabela, good morning man. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:39. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo?
Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tio na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo. Ang Radio Philippine Standard Time las 5:50 na. Ang pila ka mga empleyado sang gobyerno amat-amat na nagabaton sila bonus kag mga pamaskwa mas temprano para sa mga worker sang gobyerno nga mga eligible gibala nga dapat makabaton bonus kag hindi mahatag on time. Ang Civil Service Commission nagsiling nga dapat check up po nila ini sa mga department head nila o kon mag-file sang report sa komisyon. Amo ni ang dapat kay man kabudlay ho. Ini balang pautangay ngani. Ti kabudlay may mga reklamo nga ginsulo dire kaina nga ang ila ya mga bonus ti kundi ang ila mga ATM na ginaembargo na sang nagapas 5% mo dapat ya ang sweldo lang ang ibanan kag ang mga benepisyo ya ihatag sa mga empleyado. Magluwas lang kung ginpangako man sa mga empleyado nga ibuhin man sa utang nila sa nagapahulam kwarta. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52 na pasudlon tanaya. Ang pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Pilason ining duha ka mga nagadala sa motorsiklo sa aksidente na tabo alauna 20 ang takna sining nga aga
sa intersection sa Lacson via Aquino Drive, Barangay 5 diri sa siyudad sa Bacolod. Ang napilasan ginkilala kanday Erickson de los Reyes, 40 anyos. Cook ni siya action na Fred sang jutay istolahan sa Aguinaldo Barangay 6. Kag napilasan man ang isang si JC Calves sang Barangay Takuling. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Master Sergeant Jimena, ang traffic investigator sa Police Station number 2, ginamaneho ni Calves ang iya sining single nga motor halin ni siya sa Mandalagan Action Ped going sa downtown na area samtang si De Los Reyes sa Kayman sa iya motorsiklo halin sa may Riverside Dampi going pabaybay. Pag abot sa intersection sa biya sa Aquino Drive, aksidente nga nagbungguan ay duha ka mga motorsiklo. Kag sa among aksidente action na Fred si Erickson ang gindala o kung Erickson de los Reyes ang gindala sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, samtang si JC Calves ang unconscious ang gindala sa Riverside Medical Center. Balita sa patrol ginadunong sa inyo sang D3 Bio, may power combination sang vitamin. Permit D3 Bayo ang kabulig mo batok sa ilan at ubukag trangkaso. With aksyon ninyo bugina ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Danti Makilanda, good morning. Kay Nodski Lumawag di Guzman, morning sa Son, Barangay Sunto, Barangay Talisay. Sige, may lang pag-monitor kay Aida Alunan, taga-barangay Granada kuno. Good morning kay Robert Ruma, alin sa Isabela. Ariglado balikan ta karon ang iban pagid ano ni hingagaw pagali. Bow, happy 34th birthday kay Karen Ambagan. Kay Karen Ambagan, happy birthday gida. Alin sa Verde Blanco Family. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan na... Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys,
spine, kaya nga ito nga utok. Pero hindi magkabalaka ah. Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton ah. None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapus malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Ah, so good subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Aboso, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.